Gabi sarad sang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, bilog nga kalibutan nagapalag na para tuntunan zona libre. Karon nga daw sang Webes, Petsa 4 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Ikapat nga adlaw sa sanay kaunsi nga bulan sa singa tuig, ang tuig sang mga turo. Sa ato sa nga pagparagad paglob na ita karon nga gabi may kopod na ang iyon sa nga alagad si Bombo Ponce Espino. May kitalas sa 9 ang tak na sa nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pira ka madragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas ang pungsod, pila ka madragwan nga mga balita sa patag sinampang kag sa artista. Kita pagkaupdan man sa bugos sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa mga hatagman sa pila ka madragwan nga mga balita. Nakuling nga ma-report nga nagkalanabo assign sa resitag sa kamera of responsibility. Ang tanan pagtamerta sa ato sa ring nga makautura matanga parmati na to na broad mga pinanggata nga managrense kag mabakuludon nga dito sa luwas ang pungsod nga nagalantaw karagap mati sa aton pinagi sa Facebook. Nagiman sa aton official fan page ang Bombo Radio Bacolod. At syempre sa aton man sa ring nga makautura the same time sabahin sa aton sa ring nga mga kabombo nga nagalantaw naman subong sa YouTube, no? Makitaan kag babatian man kami sa YouTube. Sa i-search lamang no ang Bombo Radio Bacolod. Subot silingon ko live kita sa Facebook, live man kita nga makitaan kag mabatian sa YouTube. Sa aton mataga palamati no sa 630 kHz sa lilisuan sila sa tagsa ka mga radyo no. So welcome sa pagpanagad sang pang-Webes ng edisyon sang Zona Libre. Kasano lang kadasig lang sa ato sa ring nga panahon no sa dili makabanti ba ako subong adlaw bisperas no sa nga pagbalikan sa ato sa ring nga al 5 de Nobyembre ang virtual man ang aton sa ring nga selebrasyon sa dili makabanan so ibaloon natin no karon no ang ini pinaka-latest nga update ya makabanan diri man sa bahin sa aton sa ring nga pagpangalaga. So mapaang-paang panahon naton karon nga makabaran diri sa bahin sang syudad sa Bacolod no at the same time sa probinsya sa Negros Occidental. So subong sa ring adlaw no kahapon ti medyo maulanon at mabugnaw ang tiyempo ta no pero subong daw nakapakita gid bilog nga adlaw si Haring Adlaw. Tolobing talopang doon pila ka madalagkuan ta nga babalita sa mga top stories of the day, madalagkuan nga mga balita lokal. Civil Service Commission no nag-deny sang motion for reconsideration gin-file sa mga Board of Directors sang Basiwa. Di amo ning ginasiling naton nga pagpakita man sang abilidad sa mga direktor sang Basiwa pagi sa pagpamuno sang ilang chairman of the board nga si Attorney Lorindo Dilag. Kung pahambalon mo siya, daw siya na lang insakto. Di ano na attorney, no? Naway nakagwa ang abilidad mo. Nagsama direktor sila sa Basiwa, kadaw ikaw gining naghahapa-hapa da. Sanay sino mga direktor subong, direktor Bunadia Hardin, direktor Lawrence Villanueva. Di ano ka mo subong? Hoy-hoy pako nyo. Manabla silingko, do hindi kay kamo madudla mo, no? So ti makapila ka beses na nga natabo ini ti karon no pila na duga-duga isa na katuig nagligad nga gipagwa ang desisyon diri makabanan sang Civil Service Commission no nagfile pa kamo sang inyo nga MR nakabalo na gid kamo kung anong madangatan nyo denied sa gihapon. May konfirmasyon diri karon niya makabanan no ang abogado sa mga grupo sang union no nga si Attorney Ray Gorgonio. After sina karon sa report di Bomboan si Dosorilla interview kay Attorney Ray Gorgonio i-live taman no ang presidente sang union nga si Ma'am Lenny Espina. Away niya sa mga kuana no board of directors kay the same time sa bahin sang kuana no sa bahin sang mga trabahante. Di mayobla na i-declare kay mo yang redundant bo believe gis ko sa kay Attorney Lorindo Dilag. Perti gigatanda nga abogado pero lutsan pa sa Japon. Ayo, hindi pa ta magkaladudla no makapila na ka bises no nga natabo ini kag nagastuhan lang Basiwa sa bayad nga bayan sa mga back wages no kay ti waing man gin panindugan nga hindi na sila makabalik. Dala na gid nila tuligad ang order no nga ang decision final and executory gin palawig nyo pa na dako katampalas ng karon sa mga board of directors sa Bacolod City Water District o konsang Basiwa sa pagpumuno ni Attorney Lorindo Dilag.
So, di okay man, bugnaw man ang mga salakyan nyo. No? So, hindi nyo pa pagpakita sa publiko, no? Pero may mga bubuwit kami dire. Nga nabaton nga ba, pwerte galing pag-enjoy nyo. Sa bahinsang joint venture agreement. Pila ang pamangkot, pila. Luwa sa kwarta kuno nga milyones, may mga salakyan pa. Hayahay ang buhay sa madirektor sang Basiwa. Santang duga pa sa diri nga mabalita karon nga makabarman sa aton nga pagparagad sentimento ni Ma'am Lini Espina. Ay baloon ta man na karon via Zoom nga interview naton nga makabaran diri man sa aton nga pagpagalagad. 59 ka mga empleyado sa Basiwa nga gin-declare as redundant sang mga maalamon nga mga board of director. Sa kabakod sang pundasyon kag rason kag mismo no ang maging plastar iya mga rason sang empleyado sa Basiwa nagpabor gid sa ila ang Civil Service Commission. Pero may lusot naman na ding mga board of director niya danay ka no dali lang gid mangayo kami anay sang kwan dito sang comments or advice no sa bahin sang di ganini sa Office of the Government or Corporate Council no kon OGCC. Di ang advice sang OGCC ara na Attorney Dilag. No? So naisahan man kamo no unyo na ng kontra nyo mga trabante la kontra nyo kamo da labot sa dulunggan ang sugid nyo sang mga programa niyo bilang board of director sa Basiwa perde pa kamo. Sige balahon ta na karon nga makabaran sa aton sa nga pagpalagad no sa aton nga palatuntunan. Bato-bato sa langit ang matamaan huwag magalit. Pabalita report karon ni Bombo Dines Rubican ano mapreparasyon sa alas 5 de Nobyembre. Tapos ning adlaw ya makabanan no that's November 5, 2021. Mga selebrasyon dira makabanan sa bayan sa Surad sang Silay kag sa Surad sang Bago. Pero no ti nagligad ano sa pandemic ti wagi kita naka cover sini kay every year gina-cover naton in live. No ang pag-alsa sa Manegrosanon against sa mga manogsakop nga mga Haponis. No nga ko sa dente ginhimo to mga ginlukot nga amakan no nga ginpintahan sang itom nga ginpangpasan sa Manegrosanon nga mahangaway bisang mga Hapon bomba muna ka manol sa una sa mga Hapones no. Of course, na budget sa ato sa ringa probinsya sa Negros Occidental, diriman sa ato sa ringa pagpalagad. Ano na ang latest sa makabaran, no? Kay iti sa bahin sa ato sa ringa pag-checkar, no? Ang siring duwa ka simana kunong deliberation, ang patigayon nga duwa ka simana nga committee hearing, no? Sa provincial budget, patigayon sa SP. Ini karon iya makabay sa mga taon naton medyo nagdako-dako no ang aton nga kwan subong budget sa masunod nga tuig ini because sa madanas ruling sa bahin sang Supreme Court ay ti daw mayo gini sa Governor Mandanas no nga konsidente isa sa mga nagpakigbato sini nga nakitaan niya nga mga loopholes ni makabanan niya janay ka no nga ang national government kita nag-share gani kita sa income to sa national government tapos sa national government wala yan nag-share sa income sa mga local government units. Tara karon sa report ni Bombo Dines Rubica diriman sa aton sa ring nga pagparagad samtang duga pa sa diri nga mga balita now diriman sa aton sa ring nga palatuntunan pinaka-latest nga update karon sa sining nga natabo nga encounter dito sa mabahin sang Banwa sang Moises Padilla. No, so may ara kita diri iba kabaran sang report nga nabaton no nga duwagid ka makatapo sang mga militar ang mga nagkalamatay. Apat ka masoldado pilason ni makabanan no ara na kuno sa bahin sa hospital nga na-confine dito sa bahin sang Cebu. No, so ti ini makabanan sa pagibalo nato makatapo sang 62nd Infantry Battalion mga alas 3:45 kahapon sang hapon nagkaenkwentro nila 5 ka miyembro sang NPA no kay pila ka minutos nga pagbala na sa lupok anom diri ka mga soldado automatic nga napinasan no wounded in action tigin airlift no sa Cebu
apang ginbawian sang kabuhi ang duha, samtang confined naman sa nagkanilain nga mga hospital sa Cebu ang iban pa. So ano ang mga mapahayag diri dugang sang 62nd Infantry Battalion ang ila sa ring commander, no, dira sa bahin sang 62nd IB, no, nagapungko na sa Commander Lieutenant Colonel Melvin Flores, ang Commanding General sang 62nd IB. No, so di bisan pang nagasiling kita nga mahina na, no, ang pwersa sang mga rebelding and People's Army, no, dari sa aton sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental, pero sa gihapon, no, maghalong kita, no, so di makabaran kag mismo ti alerto no, hindi nga ti masalig lang kita bagay ti ang enkwentro, hindi tama na nga abi ma-please no, hindi tama na abi mapaiway. So gustuhon taman kag sa hindi, no, dakong posibilidad nga matabo ini amay kento. So pila maka-enkwentro kay duwa man nakabagay mo, either nga ang aton siring iya makabanan nga kuan no, ang aton siring mga soldado ang mapatyan o kon ang mga katapo sa rebelding New People's Army. So ti paswertehan ay, no, ang ining ang kwento, no, pero ti sigapon diri kita iya, no, nagasalig sa bahin sang mga soldado naton kay mo ning ginakilala naton yang aramadang kusog sang pungsod Pilipinas. So ti bisan pa nga mo na ning kakanabo, mga soldado nagakalamatay sa mga encounter, mga kapulisan ginapang-ambusan, no, sa mga rebelding New People's Army, pero still ang gobyerno naton tanay sang duha ka kamot, no, para nga ti magbalik sa sabak sa gobyerno ang mga kauturan naton nga rebelding nga naglisa sang ilang banas, no, kag dito sila nakakadto iya sa hindi insakto kag mismo ti hindi husto, no, nga lugar nga ti dapat reklamuhan nga mag-against kita sa aton siring gobyerno. Ang akon siring ginahambal ya gani, no, sino lang ang wala against, no, sino lang abi ang wala against sa gobyerno. Tanan kita may mga disgusto, tanan kita may mga reklamo, no, against sa aton siring gobyerno, pero hindi magid tanan nga bagay, no, isalig mo kag ibasol mo sa gobyerno. Kaya ano lang sa gobyerno, so all in all, no, 110 million Filipino kita, no, sobra pa gid dira. So ano na sa gobyerno yan naton ti may mga programa mo kita tuod, pero ti hindi tama na iya masiling ti tanan mo ogyon dira. Sa vaccination gani may hindi man niya magpabakuna, may ara man niya gusto-gusto gito. Ina-respeto man na naton, pero ti dapat ipaagi ta sa insakto kag legal nga manghilikoton. Kung naga-against ka sa gobyerno, pwede ka man kawaras dalan da, no, singgitan ka da. No, kay may freedom of expression man kita maka-enjoy. Kita isa ka isa sa aton, may freedom of speech man kita nga magbuyayaw sa aton nga gobyerno, pero hindi ta pagdalon, no, sa uyatay sang armas kag pagpinatsanay. Kay suma total kita man sa gyapon ang pierde. At the same time, tayo bulan taman latest nga update dira sa bahin sa mga kapulisan sa area sa police station number 2 sa siring lutang patayman, no, nga isa ka babayi ginutang patay dira mga kabanan sa bahin sang Purok Lampirong sa Barangay 2 diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. So ini ang ginpayag iya mga kabanan sa bahin sa ato sa ring mga kauturan, and at the same time sa aton sa ring mga kabombo sa hepe, no, sang aton sa ring mga kapulisan dira sa may bahin sa area sang police station number 2. Sa bulan tayo karon banwa sa aton sa ring pagpalaga diri sa aton sa ring palatuntunan. Ang biktima nga konsidente ginkalala kay Rinalyn Maming alias Mayang, nag-edad 23 October 24 anyos. So taga Kasilyan na kuno isa pero initial nga pag-interview ni Bomo Grace, no, sa bahin sang barangay kapitan, no, sa inapulian niya daw ay kuno nakakilala.
Hindi rin sa guro nagdako sa Bacolod no? Pero ginadala niya lang address is Banwa sa La Castellana. Magdalakuan pa nato sa ring nga mabalita iya makabaran sa pinaka-latest nga kaso sa COVID-19 diri sa may bahin sa Western Visayas. Pila lang ang na-record naton subong iya nga adlaw, no? So kon tawon naton di makabaran may record kita diri nga na uyatan nga ang kaso nga na-record karon sa syudad sa Bacolod, no? Naglabot lang iya makabaran sa 29. Samtang ang probinsya sa Negros Occidental naman mayroon sang record yung naglabot sa 75. Ang Iloilo 31. Kabugusan sa Western Visayas may 169 ka confirmed cases. Ang na-record subong nga daw. Nagnubo naman ang aton sa ring active case sa bilog ng Western Visayas nga na lang sa 8,862. Samtang ang kaso man sa COVID-19 sa banya makabaran sa bilog sa ring pungsod Pilipinas, no? Naka-record kita makabaran sa kaso, no? Kanag labot lang sa 1,766. Amo na yan ini ang senyales sa makabaran sa road to herd immunity. Kag kita makasiling at dako gid ang bulig, no? Sa vaccination gagin patigayon because nga nagjutay ang aton nga kaso. Samtang bay kang tanan man sa vaccination, no? Vaccine Czar Carlito Galvez pabor na sa siling patigayon nga mandatory vaccination. Kung kinasiling tati dapat ko mandatory vaccination, mayara kita dapat layi, no? Ipapasar sina both sa bahin sa House of Representatives kag at the same time sa bahin sa Senado sang pungsod Pilipinas. Sama ng pila ka mga impormasyon ka mabalita yung makabarang ato sa ring kapanigonon ang kadiskusyonan diri sa aton nga pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 24 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. Sa aton sa ring nga makabombo at the same time sa mga taga-Parmati, no? Maukod nga tagpumlasakop sang aton sa ring nga mga promos, mga nagkanalain nga promos ang Bombo Radio Bacolod kag Bombo Radio Philippines. Ang Buena Marosalvo, ang aton yang swerte sa palengke, kag the same time ang 1-2 panalo. Sa mga promo naton nga 1-2 panalo, no? Sang Star FM kag Bombo Radio. Araw-araw balde-baldeng pa-premyo na, may kasiyahan pa. Kanalag ko mapapremyo kabugusan 6 milyon ka pesos na ang premyo nga paragtag naton nationwide. Ang dami pagid kaysa sini nga promo, ang last quarter nga promo sang Bombo Radio Philippines may ara na makita sang milyonaryo. Ang aton ika-73 nga milyonaryo, no? Si Ma'am Alicia Caba sang Barangay Bata, Bacolod City, no? Sinuayhan ang masunod nga mangin milyonaryo ika-74 na, no? Ka milyonaryo kag may kabahin sang Millionaires Club sang Bombo Radio Philippines para sa aton sini nga promo. So, sa mga kauturan sinato, the same time sa ato sa ring nga mga kabombo, simple lang gid, no? Ang pagpasakop, maglakip lang sa mga masunod nga mga proof of purchase. No? Sa nagkalanlain nga mga proof of purchase ilakip naton iya makabran. So ini ang ilakip pa kasubong sang pwede ka mo dira, no? Makalakip sa butang sa puti nga sobre, white legal size envelope sang isa ka stand pouch, no? Kon paper label sa Silver Swan vinegar plus isa ka empty sachet sang Silver Swan wow sarap in 8 grams so kon 4 grams equivalent na ina sa isa ka entry. Sa liwat, isa ka sana pouch so kon label sang Silver Swan vinegar kag lakipan niyo ina sa isa ka empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 grams so kon 4 grams equivalent na ina sa isa ka entry. Sa Silver Swan sukang puti sarap asim kag Silver Swan wow sarap all-in-one seasoning siguradong wow. Pwede man kabada makalakip sa isa ka sticker o kon coupon sang Orocan. Isa ka sticker, no, kon coupon sang Orocan. Isa ka sticker, isa na naka-entry. So ang sticker makuha ninyo ina, no, sa tagsa ka pagbakal kamo sang mga produkto sang Orocan, no. So bakal kamo na masuludan sang tubig, suludan sa mga leftovers ninyo, ang suludan sang bayo. No, so gina-recommendar gid naton, no, ang Orocan, no. So may aray na sang sticker tagsa kang produkto, kwaon nyo lang kaya post man lang sa kwaon
ang sticker tapos may coupon man no nga igatag sa inyo. So ang coupon nga napagkit dira bisan nga promo sang Bombo Radio pwede gid nga ipasakop. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. So pwede man no makalakip sa isa ka MTSA sang Rexona Dio Lotion no sa Sebla no sang Rexona Dio Lotion sa bisan lang ka variant isa na naka-entry o kon isa ka MT regular sa Rexona o kon Junior Roll-On sa bisan nga variant isa na naka-entry. So use Rexona every o kon after every bath para hataw sa galaw. Protektado ka pa no 24 oras no so sa Rexona Dio Lotion kag Rexona Roll-On no subong man no aramanda no ang Alfonso Brandy. So atot ka nang lanon dira sa Alfonso Brandy. So pwede ka madara makalakip sa isa ka bottle cap sa bisan ano nga size sang Alfonso Brandy Light, Platinum, Zero or Zolera. Sa Alfonso Brandy gets ang lasang hanap mo. So ini pampampaw sa kakapoy ni Mister no? So pwede gini baklo ni Mrs. no? Ang Alfonso Brandy no kagati syempre tagsa ka magabot sa hapon no magabot si Mister halin sa trabaho. Paimnon sang duha lang kasyat no ang Alfonso Brandy pampampaw sa kakapoy no do wala kuno ginakapoy si Mister mo. Bisan pang isa ka adlaw ga babad na sa initan sagwa nagapangita trabaho nagapangita kwarta para nga may ipakaon sa pamilya niya. Isa ka coupon sang R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House, isa na naka-entry. Isa ka coupon ay gatag sa tagsa kay sa 14 ka pesos ka balor sa pagbakal o kon pagpranda sang mga lahas ka grino sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. So bisitahan ang mga branches ni sa Dalan Guangco, J. De Leon, Aldegar, Iloilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place, kag Plaswila di Iloilo. No, so may biyahe naman kita subong pwede na kamo makatabok no dito sa may syudad kag sa syudad sang Iloilo no para nga magbakal sang alahas o kon magprenda sang mga alahas. No kay dalagko ang madiskwento sa magbakal ka no barato ang presyo no sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry. So isa lang ka coupon no coupon dira yung makabanan 100 pesos worth sa pag-purchase mo kon pagprenda may isa ikaw ka coupon. So, for example, kung may 2,000 worth of pawned item, ikaw na nagprenda ka worth 2,000, may 20 ka man ka-entry. So, isa lang ka coupon, may 20 ka ka-coupon, no? So, that's equivalent to 20 entries. Kaya isa lang ka-coupon, isa na ka-entry. Unos madaog ka pa sang, dalag ko mapapremyo dari sa istasyon sa Bombo Radio. Pwede man, kamo makabutang dira sa isa ka sobre, sang isa ka empty blister pad o banig sang Panyawan Luyang Dilaw plus mangosteen plus Makabuhay Food Supplement Capsule isa na naka-entry o Panyawan Banaba plus garlic plus Makabuhay Food Supplement Capsule isa ka-entry no, so isulod niyo na sa puti nga sobre white legal size envelope no, silyuan sa mayo sa likod sang sobre isulat imo kompleto nga pangalan edad, address, signature, contact number ang pangalan sa proof of purchase and gamit week number 2 tasbong no, ang pangalan sang promo naton no ang 1-2 panalo sa Star FM kag Bombo Radio. Hindi man pagkalipatan nga i-address niyo sa Bombo Radio Bacolod ang inyo nga o kon ang ining care off no sa Bombo Radio Bacolod no. So kay week number 2 ta subong kag nagasugod na kita no panglawag sang mga masorte nga dili Joe winners naton tag sa kaadao. No, so tihulog sa mga designated drop box centers kag indikid magbulag sa pagpamati no sa Bombo Radio kay basi ikaw isa sa mamserte nga pagabutan adlaw-adlaw kag parang automatic maklaim mo imo sa nga premyo. Reminders para sa ato sa nga winners nga ginapanglawag naton may anom lang gid kamo iya ka oras para nga mag-claim sang inyo nga nga premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. So pa hindi ka magbulag sa pagpamati no sa dili makabanan para everybody happy kita. Sige no sa ano pagid ang dugang naton nga reminders dira no sa aton nga makabombo dala sang duha ka valid IDs once nga malawagan ikaw kag mag-claim sa imong premyo. So Lunes to Biyernes magalawag kita tag tatlo ka winners kada adlaw kabugusan 15 ka winners sa aton sa nga hatagan sa isa ka semana. No, kay na ka winners automatic makabaton sang premyo nga nagdangat sa 1,150 pesos no. So 500 pesos na cash ka worth 650 pesos nga valor sang gift pack.
So 7 ini ka semana, no, ang aton pagpanagtag sa mapapremyo, no. Sa 7 ka semana may 15 ka winners kada semana ang matagan ginaton sang papremyo. Sige, no? So sa kapon, ang sekreto, the more entries you send, the bigger chances of winning. Para sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna ng alas 7. No? Mayong kabila na ka Ma'am Gina Livingstone, no? Pero tigurong buo sang ulan to sa Alangilan, Subong. No? Tani ko na hindi lang mag-brown out, no? Ito, no? Kada ulan, nag-brown out da, no? So anyway, amot dira sa kaywi Ma'am Ami na lagon kung sige ang siga, no? Di sa atos Bacolod no diri way ulan bumbuan to, no? Alangilan Subong perte kuno ang ulan, ha? Sige, no? Ma'am Ami na lagon, Toto Romel na lagon, thank you again for watching and listening. Nagsinining panagiton da sa barangay Panukoy, no? Thank you again. No, sa pagpamati diri sa aton sa ringa palatuntunan. Mata kita na mga panamton, pabalik naton ano ta ko ang report ni Bombo Ansindo Surilla. Interview sa Attorney Ray Gorgonio, abogado sa mga trabante sang Basiwa nga wala gin pasulod kay gin-declare as redundant sang mga maalamon nga mga board of directors sang Basiwa sa pagpamuno ni Attorney Lorindo Dilag. Dapat interview naton sa Union President, no, Ma'am Leni Espina via Zoom. Bantayan sa ato sa ring pagpanumbalik pagkatapos kidamang sini. Standby. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod.
nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star
perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig mao sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kung cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatahad po nga ang maayo o kung malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kung tampad kita, nga ang maguba ang pag-abinay kung magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang gusto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kung tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kung ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila. Nagdadres aton sa ring nga pagpalagad sa Pumorate Bacolod Philippine Standard Time 45 minutos sa nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Sige, nasam ko ito ng unang report ni Bomboan si Dol Sorilla. Interview sa Atty. Ray Gorgonio. Balawan tani ang pag-deny sang CEC sa GMR sang Basiwa Board of Directors no nga makabalik sila sa trabaho. Dira sa bahin sa Bacolod City Water District may 59 ka mga empleyado sa Basiwa ang gideclare as redundant
no, sa Basiwa Board of Directors. Sekta, si Bomboan si Rosaria sa piya kaninya. Bomboan, may gabi please kamin. Bombo Pons, deny sang Civil Service Commission Region 6 ang ining motion for reconsideration nga gin-file sang Bacolod City Water District Board of Directors sa nahanungod no sa mando sang tinadikdan sang CSC Region 6 sa reinstatement sang 59 no ka mga empleyado sang Basiwa dumduman ng Bombo Pons no ining 59 ka mga empleyado nga sa ila claim niya gintahalin sila. Pero sa claim naman niya sa Basiwa, redundant ang ila sininga position. That's why nag-file sila sang reklamo no, before the Civil Service Commission. And kaina, nakabaton sang kopya, no, kaina, nakabaton Bombo Pons sang kopya ang legal counsel no ang ining sa mga 59 ni ka mga empleyado nga nagahambal Bombo Pons no sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo na gin-deny no denying the decision of the or denying the motion for reconsideration sa sining mga board of directors due to lack of merit no Bombo Pons amo ina siya. So according diri kay Attorney Ray Gorgonio, isa sa mga legal counsel sang sining mga empleyado, ambal niya nakadepende na siya Bombo Pons kung dapat di ba may reinstate ang mga empleyado, pero syempre may ara pa na siya sang anuman diretso ang like ang mga board of directors kung ilan ni siya i-appeal, di ba? May petition for review, so ilan naman niya diretso. Pero ang klaro subong, amo na ang desisyon sang Civil Service Region 6 Bombo Pons. Sa dugang bala Bombo Pons nga pagpahayag, pamatian naton si Attorney Ray Gorgonio, ang legal counsel sang Basiwa ining mga empleyado no, sa Bacolod City Water District. Well, denied by the nag-file a motion for reconsideration yung board of directors. And the Civil Service, and Civil Service Commission Region 6 has issued a decision denying the motion for reconsideration. Ang worst pa da is, sinestel nila kasi yung 9 na empleyado na nag-appeal sa kanilang decision for to terminate them from employment. And the Civil Service Commission qualified the waiver release and quit claim ng SIAM. And the ruling of the Civil Service Commission is that hindi pwedeng i-waive ang freedom of speech and expression kasi nakalagay doon sa release waiver and quit claim na pinapirma na hindi na pwedeng makapagsalita o voice or opinion or participate in picket or rally against Prime Water at Basiwa. Sabi ng Civil Service Commission, this is the constitutionally protected right. This is the right to freedom of speech. The right to peaceably to assemble peaceably and in the government for redress of grievances. Okay. So that will be a curtailment sa right. So ang katingan, null and void yung release waiver and quit claim. And the 9 which were settled by them should be reinstated back to work. So all in all pa rin sa decision, 59 pa rin yung i-reinstate. At reason pa ng Civil Service Commission is that there is no new evidence or new arguments raised by the board of directors which warrants the reversal of the decision. Sabi nila hindi nakapagpakita ng ebidensya na nagkumpay yung board of directors ng Basiwa sa Republic Act 6656, yung Security Act, Security of Tenure Act of the Civil Service Employees. So may violation sa kanilang right to security of tenure, and therefore the declaration by the board of directors for a resolution that the position of the 59 civil service employees as declaring them as redundant, he has no factual and legal basis. Okay. So, attorney,
which means kung gindinay ang MR sa mga board of directors, ma-reinstate ining 59 attorney, no? 59? Yes, 59 employees. Alright. Ma-reinstate na ni sila attorney or ano ang may pwede pa? Well, under the rules, the decision to reinstate them is illegally executory unless a petition for review is filed before the Civil Service Commission Central Office. Alright. So, that is a conditional. Kung mag-file sila petition for review sa Central Office, hindi ma-reinstate kagad, no? Pero, once the Civil Service Commission Central Office upheld the decision of the Civil Service Commission Region 6, then that is ang problem dito is kawawa yung mga consumers at yung government coffers kasi yun yung ibabayad sa mga back salaries. Yun yung sinasabi din ng mga 59 employees na dapat i-reinstate na sila immediately kasi magsasuffer dito are the consumers and the government itself. Pero hindi nakikinig yung mga board of directors. Gusto nilang igiit pa rin na tama sila although may clear decision na yung Civil Service Commission na illegal yung pag-terminate sa 59 employees. Attorney, by the way, saan nagwa ang decision? I just received this afternoon a copy of the decision together with my co-counsels, 5 kami lahat. So, yun lang yung ano natin dyan. I forgot the date of this one. So, attorney, ano ang gin-advise ninyo sa mga ining mga employees, these 59 employees? Well, our advice is for them to in their position that they have to be reinstated back to work and not to enter into any amicable settlement with the management because that is already part of the decision of the Civil Service Commission na hindi pwedeng mag-waive o release waiver and claim yung mga empleyado na terminate by reason of such waiver is contrary to public policy. So ang gagawin is for them to assert their right to be reinstated and claim for their back salaries. Bumuan, ho? So, central office pa ang ma-decide? Ano man? Bombo Pons? Hulaton pa ang desisyon sa central office? Hindi pa sila balik gidayon? Depende ni siya Bombo Pons kung ma-petition for review ang mga board. So, kung ma-petition for review sila, di ma-file sila sa central office. Kung ma-file sila sa central office, Bombo Pons, kung ma-petition for review sila. Oo. No? So, amo ina, no? And ano inigani no sa iya nga mga kabombo pero kung hindi kung umari-instate na mga empleyado depende so kung ano sabat sa mga board of directors si baloon taman no sa sining desisyon sa Civil Service Commission na anungod ni sa 59 ka mga empleyado no sa nag-claim sila no mga empleyado sa Basiwa or mga anang empleyado sa Bacolod City Water District no. So far, Bombo Pons, amaring update report nato ni Madulong para sa pagpangaragad sang Zona Libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Direct Time, 55 minutos sa nakaligad sa Takna, Kalasyate. Damor nga nagalawig no ang mga inadlaw binulan no nga nagalabay damor man nga ti nagadako ni ang pagsuma no sa mga back wages sa mga empleyado sa Basiwa after nga ti sila ang wala gipasulod matsaga mo sa mga taga Basiwa do mga sa mga empleyado nga ginharangan nila do mga kriminal mo kini pagpasudlon sa compound sa Basiwa kay medyo sila i-declare as redundant kaya maposisyon kuno sa mga empleyado nga ini siling sa mga maalamon naton nga mga board of directors sang Basiwa no nang redundant kuno kaya maposisyon may napiliin na kuno sila di ba naman kita nga may joint venture na da no ang Basiwa pero ini another issue
No, kay kaklaro gini nagligay sambal na Attorney Lorindo Dilag kay ko tagaan man ni mikropono si Attorney Lorindo Dilag, no? Ang oras ni ubuson niya esplikasyon. Esplikar nga esplikar mo, no? Ti kwan man, no? Tong pilak man. O ang iyang espinasyon o kung ang iyang depensa to sa Civil Service Commission ang MR nila. No? Kay tinigan masulod na sa tani to kay ti considered as final and executory naman nimo. Ang desisyon sa Civil Service Commission ti hukam nga ti ma-insist gi kita abi. No? Magaya ti plano nyo gid man siguro, no? Dira, no, plano nyo na gid man siguro nga ti hindi nyo pagpasudlon ang mga empleyado. Dira sa Bacolod City Water District 59 ini kabilog. No? So ari sa piya ka linya ang presidente, no, sang union, Basiwa Employees Union, pagi sa kay Ma'am Lenny Espina. No, so ibalaon naton kay sa part nila, no? Ato iti council lang to nila, lead council na to ni Rego Gonyo, pero ibalaon taman, no, ang sentimento dugang kag siyempre nabatyagan nga kalipay na no, kag kadalagan, no, sa mga empleyado, 59 ni kami empleyado sang Basiwa. Tinaga-congrats na sa inyo si Ma'am Rian Tumaro, no, Ma'am Lenny Espina. Sekta si Ma'am Lenny Espina ang Union President sang Basiwa Employees Union. Ma'am Lenny, live kita karon sa Bombo Radio Bacolod sa Facebook, sa YouTube, no, sa Bombo Radio Bacolod. Mayong gabi sa imo. Upod mo sa buong si Bombo Pons. Mayong gabi Bombo Pons, kag mayong gabi man sa tanan nga nagapalamati sa Bombo Radio. Yes, salamat gid, no, Ma'am Lenny, no. So medyo high-tech ng aton nga interview. So ungay ti video nang ginagamit naton, no. So anyway, congratulations Ma'am Lenny sa sining siyempre pagpanikasog mo ninyo, pagpagbato sa inyo nga kinamatarong kay ti sa bahin sang sining deny, no, sang Civil Service Commission sang MR sang Basiwa, anong imo nga pagkabig sini Ma'am Lenny? Kung tanabon ta kaduwa na no, kay sang August nagpagwa ang CSC region nga ang kadalagan man sang gin appeal sang Basiwa Employees Union, kagayon kadua ang sa subong sa MR man nga gin submit sang Board of Directors at hagid nga gapasalamat una kami gali sa CSC region nga nagsabat sila insigida gid kadako nga pasalamatan. Imagine namon ika 10th month anniversary namon subong sa pagpalin sang Basiwa Board. Okay. November 4, January 4 kami mo. So dira naton makita ang sa kabudlayan gani namon, grabe nga sakripisyo kay ti tungod nga nagabudlay man balak ng kisa Bombo Pons kung gatindog ta sa matuod-tuod gid nga sitwasyon. So nakita na kag na kita man sang pumuluyo nga insakto gidya ang panindugan sang Basiwa Employees Union nga gapamatok hindi lamang sang amon nga security of tenure bilang regular employees sa Basiwa, kundi ilabi na gid ang mga pumuluyo nga ginaserbisyohan namon amuna nga nagapabilin kami as a government employee. At hag nga wala kami nagbaton sang offer sang prime water, wala kami nagpa-absorb as a private employee mapabilin gid kami sa Basiwa as a government. So dira pa lang dako nga pagdaog sa mga government employees nga gatindog sang insakto nga may kinamatarong ang tagsa-tagsa ginpamatud-an ina sa desisyon sang CSC region. Dako gid nga pasalamatan sa bahay namon. Okay, sang time nga to, kay ti pagwa gito sang desisyon do nalipat na ko to, ano to nga month nga ni ma'am? Ang sang first nga decision August 23. August 23, no? Ngati para sa inyo considered as final executory na to tani, no? So dapat ma-report na to kamo balik sa Basiwa kung tani. Kung gin respeto man sang Board of Directors, galing base man sa CSC, pwede sila ka MR. Pero ang point nga napamatud-an nga may CSC mismo amo niyang sandigan sa mga government employees nga gaprotekta sa mga sa amon. So nag-appeal sila, nag-MR sila, subong ara ang sabat sang MR nila pareho man lang gihapon. So ano ang gusto sang board nga matabo? Kay duwa naka-desisyon
ang nagwa na. So ang dapat gid nga tan-awon man hindi lamang kami bala nga mga empleyado nga daw ginatanaw gid bala nga daw hindi kami pagbabalikon. Do amo man na di ba? Pero ti tan-awon ta successful ba lang joint venture nga ginsudlan nila. Di ba? Amo na gani nga daw kung kabigo naton tanan kung sigihon pagid sang board of directors makita tagid nga anti-worker gid sila. Okay. Kaya ara nang CSC mo, oo, amo na bala nga daw kasubo nga sila ang board of directors, sila ang gin-appoint sang city mayor mo, sila ang magapangapin sa atong dungang manggad ang tubig, sila ang gapangapin dapat sa mga empleyado. Hindi sila dapat siya nga magliwas kung ano ang mandatos nga sila nagpungko bilang mga board of directors ng water district. Amo gid na siya ang dapat tani nga ginuna. So kasubo lang kay ti dapat amon sandigan galing sila pa mismo gani ang nag-decide nga pahalinon kami kay tungod redundant. Pero ti anong effect? Nalipay sila nga nadulaan sang pangabuhian ng 59 nga empleyado. Nalipay sila sa serbisyo sa ginhatag sang Prime Water sa Pumuluyo, Subong. Diinda ang nami nga JV nga ginahambal nila before. Ibalik tagid na iya. Kay ang kaluluoy sa ginhambal gani ni Attorney Gorgonio nga ang tanan nga back wages Pumuluyo ang mag-aabaga sina. Kami upod man kami kay consumer man kami sang basiwa mo. Pero kung gadugay nga hindi kami pagpabalikon, nga makaubra kami, makabulig kami, para magbantay sang aton dira nga property, sang aton nga dira sa water district. Di, mabaton lang kami sang sweldo nga wala namon ginapangabudlayan. Di kalaway man na sa part sa mga empleyado. Dapat amo man na ang tan-awon sang board of directors. Kay kaduwa na nag-decide ang kaduwa na nag-decide ang CSC Pwede sila petition to review, ilan na right. Pero panumdumon nila kung anong effect naman sa pamilya namon. 59 kasulod sang 10 months sa pandemic na sitwasyon. Bao Diyos ko, grabe ang struggle gid sang mga kaupdana namon. Damo-damo gid yang displacement ang natabuti. How much more ang mga consumers nga gausar sang tubig. Panumdumon ta ang lubog nga tubig nga ginaabrihan nato ng gripo. Kabahin pa na bala sang JV. Amo ginaiya ang tamdon man sang board of directors nga kabay pa nga i-weigh man nila. Hindi lang kay titugod nag-stand ang union, nag-file kaso ang union, pero i-weigh nila kung anong insakto, anong purpose nga nagpungko sila as a board of directors ng water district. So may lusot pa na di sila kay di ba nagkuha pa to sila sang advice sa Office of the Government Corporate Council kung pasugtan ka mo nga i-reinstate o kung hindi. Wala po update sina o idea bala sina Bombo Pons pero ti ang ginabasihan namon nga ang SCSC gidya kaya ang salayi para sa mga government employees ila man na right kung maghatag sila mga sila opinion sa OGCC ila gina right pero kami yagatindugid kami base man sa CSC nga desisyon. Amo ginayang amon ginatindugan. Kay ti mga career employee ka mo yan, no? Oo po, Bombo Pons kalawig bala nga nag-job order, nag-casual kami, antes kami mag-regular sa government, hindi na yalalim niya, kadamo-damo gidya nga pila ka tuig antes nakaplastar kami, dason pitik sintas, amo lang ni siya nga agreement, ang makapahalin gali sa amon. Kag napamatud-an ha, sang CSC, ibalik ginamon gihapon, na hindi amo ang ila proseso. Nga ginhimo sang board of directors. Amo ginaiya balikan ta gidya kung ano ang ginasandigan sa mga empleyado. Amo ginay sang CSC nga So ang siniti illegal ang pag-dismiss sa inyo to yan, no? Ma'am Lenny. Oo, base sa ginpagwa sang Civil Service Commission Region nga illegally dismissed, illegal gid kami nga ginpahalin. That's why nga naghatag sila sang ila decision nga to reinstate, immediate reinstatement kami nga 59 employees amo na siya. Okay. Ang 59 ni
lunsay gini guro tanan may mga pangabuhi, may mga pamilya na, no? O halos gidya tanan. Oo. Imagine bala kung tanawon mo kami regular nga empleyado na ha. Subong pandemic damo bala nagkakawad-an ubra. Ti upod kami da nga struggle sa mga unemployed nga mga tao para lang makasulod pa makaubra kami. Naara na kami gani sa government. Imbis nga tani ang ubra nga nakita namon sa subong nga temporary, mahatag pa na sa iban nga mga wala ubra. Ting natabo, nagdugang pagid kami gindugangan pagid sang basiba board ang problema sang government sa unemployment. Diba? Amo na bala kasubo gidya kag gasigi amon sweldo ti diin ta ang do kaano gidya sa part sang consumers gidya kag sa part man namon ginpangabudlayan na namon nga posisyon mo ti hindi man basta-basta lang guro nga i-desisyonan kami sang amo lang ginaiabala nga hapos nga pagwaon lang. So, daw makapila na ka beses last time director man to ang nagpahalin to sa kay General Manager Carbon, no? Constructive dismissal man to. Ginpabalik sa civil service na malairan man to ang basiwat. Isiling ko daw ay kadudlaan ti ari na malairan naman sila sa inyo, ho? Ang masubo gani Bombo Pons, pumuluyo ang mabayad not the board of directors. Ang pumuluyo, amo na nga gina-insister namon, mabalik kami kay ginabaydan kami sang pumuluyo mo. Amo na gani isa pa nga call man sa kay kay Mayor Bing. Siyang nag-appoint sa 5 ka board of directors twice na nagpagwa ang CSC mo. May resolution na ang sanggunian, may manifesto na ang tawag ni ang pumuluyo. September 16 bala nakakadto kami sa CSC, nagupod kami sa mga consumers kay nag-hand-in ng manifesto. Na subong? November, wala kami kabaton sang reply sang city mayor. Oo, amo na siya nga daw ka subo gid bala nga 59 employees nga may mga pamilya, may kabataan nga gail-eskwela, may ginapagatas, may bag-o lang gid kami gani kaupod man namon nga bag-o lang gid nagbata. Imagine bala nga halit nga ginhimo sang board of directors sa amon. No, I mean, giniya kung mabatian nyo lang ang sentimento sang iba namon nga mga kaupod nga during the pandemic kabudlay sang sitwasyon, budlay mangita work. Ang iba na lang nag-upod na lang sa nag-apply sa service provider sa mga Food Panda, Shopee para lang day to day nga makasurvive lang nga maidala nga pagkaon sa ila panimalay. Pero ang iban nga expenses amo pa nang ginapaligban kay tungod nga wala kami kuan. Amo nga kung pwede ko lang gadi nga ipahambal di sila para mabatian sang mga pumuluyo kay wala siling nga pakaluoy kami ni siya amo gini siyang present situation nga tani hindi ni matabo sa amon kung wala lang ginhimo sang board of directors kag ang sa ng joint venture selection committee amo gini sila ang mga persona gidya mo ang sa likod sang joint venture agreement. So kabay pa nga unaon Manila hindi lang ang ila kaugalingon kundi ang pumuluyo kag kami nga mga empleyado nga nahalitan Manila. Okay. So anyway, amo ning hulat-hulaton ta, no? Kung balati san ogi kamo patod nga makasulod na dira sa Bacolod City Water District para nga magtrabaho, magbalik sa trabaho nga bayaan ninyo matapos nga kamo ang wala naging pasulod dito, Ma'am Lenny? Oo, kay actually damo pa nga ulubrahon Oo. Sang una nga kadamo empleyado hindi gadi matapos-tapos ang ulubrahon sang water district subong pa nga 20 sobra lang ang mga employees as contract monitoring unit ang nabilin sa water district sa Basiwa lang. Kaya mo na nga kadamo gid saya kita nyo man kung may mga pamangkutanon wala gani may masabat dira gid may insakto sa mga pumuluyo. Sige. Anyway, sa part ninyo, so sa first decision to, naging kampante na kamutoyhan nga nag-MR ang board, hindi sa inyo man di Japon mapabor, Ma'am Lenny?
Oo, gapatigid kami kaysang pagtindog pa lang namon nga hindi kami magbaton sang offer sang prime water. Gapatigid kami nga may kadalagan gid jaya. Gapati kami nga insakto ang amon ginahimo, insakto ang amon panawagan sa pumuluyo nga pamatukan gid ni gani ang JV mo. Galing wala gid naton napunggan pero at least mabalaan sang pumulo, may experience sang pumuluyo kung ano tong ginpanghambal sang una sang union nga amo ning matabo kag natabo na gid. Kag 11 na gid November bala subong. Next month ang bill naton may 12% VAT na. Amo ginang tandaan sang aton nga mga consumers nga ang serbisyo nga ginhatag sang prime water plus the 12% value added tax dako pa gid na iya nga abagahon ha sa aton despite sang ilang nga services nga lubog. Okay. So last na lang Ma'am Lenny, ang mensahe mo sa mga board of directors sang Basiwa nga nagapungko subong. Especially kay Chairman Dilag, sir, kabay pa. Ari naman uliwat ang decision sang CSC region sa MR nga gin-appeal nyo, denied ka mo. Sige hunta na ang pag-ubra sa water district. Hindi man pwede guro sir nga i-single out nyo kami nga mga workers kay tungod wala kami nagpasugot. Kami saron nyo man kung anong inyong nga purpose nga ara kamo sa water district. So kung para sa pumuluyo, para sa empleyado, tindugan nyo, pabalikon nyo gid kami as a government employee dira sa Basiwa. Kay ready na kami mag-ubra. Halin pa sang the day nga ginpahalin nyo kami, ready gid kami sir magserbisyo sa pumuluyo. Sige. So with this Ma'am Lenny, thank you gid sa saling opportunity kag mayong gabi sa imo. Mayong gabi kag madamo gid salamat. Okay, si Lenny Espina, no, ang presidente sa Bacolod City Water District Employees Union. Reaction mo in Japon, ano, after ngati nagdesisyon liwat or gindinay sang Civil Service Commission kung sang CC, no, ang MR sang mga board of directors sa Bacolod City Water District angot sa unang nga desisyon nga di dapat reinstate ang ining mga empleyado. No? So, naintindihan taman kag kabalo kita. No? Kang ining mga board of directors, may mga pamilya man eh. Ang iban sa dati, dira man nagakwa sang mga per dimes nila, sweldo nila, no? Sa bahin sang Bacolod City Water District, no? Para ipakaon sa pamilya nila, no? Ang mga board of directors, sang Basiwa, sila wala sweldo, no? Kaya per dimes na kuno mo. Ang ilang nga ginabaton, no? Ano to kung sa iba kung may ginabaton pagid sila. So pareho sa mga board of directors nga nagapulungko subong adara sa Basiwa, ining 59 ka mga empleyado nga gin-declare ninyo as redundant. Believe ko sa katanda na ni Dilag ni, no? Ang chairman sa Bacolod City Water District o konsang Basiwa nga gin-declare niya as redundant. Di may resolusyon silang impagwa, mga board of directors, pirmado, ni Direktor Muna Diardin, Direktor Lawrence Villanueva. Do tatlo na lang ni aton direktor na may isa pa do nalipat ako sang isaw. Do tatlo mo lang ni sila permi. Dira ka direktor sa Bacolod City Water District. Sa pag-file nyo pa lang to sang MR, dako na to gali yang pagpati sang aton sa ring mga empleyado sa Basiwa pinang dismiss niyo dra 59 kabilog nga may mga pamilya nga ginapakaon ti ginkuan yung obra naduraan obra pandemic pa ti naninguha man, no? Muna nabilibang kuya sa mga Pilipino kay kita ni siling magsalig, no? Pero sa mga empleyado sa Basiwa ti nagabilib kita sa ilang diskarte sa pagpangabuhi ti kay mo ma-apply food panda, food delivery para lang may pakaos milya nila. Ti samtang nga nagahulat sa desisyon. Kag kampante man nga in the end sa ila mapabor ang desisyon, no? Sang sining pag-declare sa ila as redundant ti may board resolution pa, no? Ti diri nato nabalaan nga ti nagapangibabaw gid. Ang kinamatarong sang mga empleyado, kinamatarong sa mga mamumugon
kag trabador sa Bacolod City Water District. Ti pila na 2 points na no? Una nga desisyon, plus naging MR deny pagid ang MR, no? Sang aton iya makabanan nga directors, no, sa Bacolod City Water District. No? So, tino ka klaro man to sang hambal at ang gusto niya magpabilin sa Basiwa, hambal Chairman Didag, pabilin ka mo. Hindi kami magpilit sa inyo. Tinga pitik sintas kumambyo. Wala kadudlaan, no, teri sa mga consumers, no, sa Bacolod City Water District, arada ang aton mangin mainalamon, no, nga ba board of directors, nga paabagahon naman kita sang balayran, no, Senadri Makabanan, sang aton Siriya Makabanan nga Basiwa. Di ba? Amo na gani ang pamangkot, sino ang mabayad? Sino mabayad? Tinigad to nga may illegal nga dismissal o constructive nga dismissal, no, sa kay Niger Manager Juliana Carbon, no? Sino to nagbayad? Kay girin statement siya. Mga pumuluyo, kita tong nagbayad, mga consumers, no, sa kutob sa may mga koreksyon sang Bacolod City Water District kung Basiwa. Kaya naman santang nagadugay, ito Agosto, naglawig, September, October, November, until now, wala Japon. Nakabalik sa obra, ang mga empleyado, pisar nga may desisyon na. Tigwa sina, basi pamalang mo, no? Imarta basi pa lang pabor sa aton, karon kayo ng pabor. Ano pagid ang lihok? Nga pwedeng imuon dira sa direktor sa Basiwa, no? Ang pagkatanda kapag kalagting nga abogado nga si Chairman Dilag. Sige, palibugin nyo pagida, no? Para nga hindi nyo pagid mapasulod dira, no? Ang mga empleyado nga ang Civil Service Commission na ang nagmando nga i-reinstate ang ini nga mga empleyado. Okay lang na kay kamuya daw hayahay na ang pangabuhi nyo, no? I-compare sa wala madulaan. Sa lingkuan ni makatulog man sila. Kuan man sila, wala man sila ginakonsensya. Sa tion sang ilang nga pagtulog, bangod sang ilang nga ginhimo, no? Nga pagtampalas kag siyempre lapak-lapak sang mga kinabatarong sang mga trabahante sang Bacolod City Water District. Oras sa Bomborado Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos sa kaligad sa takna kalas 8. Naman sa aton sa ring pagpalagad. Isang check na naton, no? Katota report ni Bombo Dennis Rubica. Para at least, no, sa mga kauturan sa naton or mabalikan talang Bombo Anton. Sige, matagta na yan, no? Portion sa aton sa ring mapanumdom. Kaya nagkasugong aton sa ring mga panumdom, no? Tagtanay sa panumdom. Standby Bombo Dennis, ha? Standby man sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Sa mga report sa naton ko Andres sa aton sa ring para tuntunan. Magabalik kita pagkatapos gilamang sani. Standby. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa
mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi Ring nga pagpalaga sa Pop Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8. Sa gabi naman sa ato sa ring nga pagpangalaga. Sige, katuan tayo report ni Bombo Dennis Rubica. Ang pinakaligtas man nga update sa bahin sa ginapatigayon nga budget hearing sa probinsya sa Negros Occidental. No, so balanta si Bombo Dennis Rubica may dugang interview diri sa aton nga Vice Governor, no? Vice Governor Jeffrey Ferrer. Bombo Dennis, sa report, please come in. Yes, Bombo Pons, no, antes sa aton sa deliberation sa proposed 2022 no provincial budget. Dahil kita Bombo Pons kay Buaste Al-5 de Ay, Nobyembre. okay, ho. No? Yes, Negros Day. Bombo Pons, no? Din ito Japon ka enjoy? Prote sa iba niya special non-working holiday. No? Sa Negros lang, no? Bombo silang pagdikan namin ko nita ka enjoy kasi hindi kita ka celebrate mo. Yes po, may sakto na po siya kaysa nagigil may papandemya. May mga pasyon mo sa Silay, sa Sudad Sambago, no? Bumupons, no? Diri sa probinsya, no? Pero bumupons may aras ng simple lang mga seremonya buwas ngiwaton, pratikamente sa may provincial government, no? Da sa may Kapitulagun. Bumupons na po sa ko, again, pumunta buwas, special non-working holiday sa bilog na probinsya sa Negros Occidental, Negros Day, Al-5 de Nobyembre, inibis ni Bumposa sa Republic Act number 6709. No? Opisyal na Bumposa, lahira na every November 5, no? Holiday sa Negros Occidental. No? Bakit si Bumposa, Local, dalang Bacolod, Oh, yes, Bumupons, no? Local Negros Occidental niya ang holiday, no? The rest of normal days Japon niya Bumupons, no? Sa Sudad Sambago, sa ating informasyon na ko si kay Mayor Nicolas Iulo, may retlaying lang sila Bumupons, no? Like last year, no? Sa may monumento, Bumupons, sa may Sudad Sambago. Sa Silay, di man sa may marker sa 5 Nobyembre, sa may corner sa McKinley 5 de Nobyembre Street, no? Malapit na sa imo? Oh, inang may kanyon blada. Ha? Munang marker da Bumupons, no? May simple lang seremonya direct sa may flag raising. Di sa may Silay Public Plaza. Simple lang gid, limited lang mo funds na. Sa una, sa Japanese bago, may mga tunog-tunog, kaya contest, patug-tunog, walo po kanyon. Na? Sa Silay din, may mga luto-luto pa, may mga activities pa. Galing iba sa pandemya, kaya mo lang pa simple lang, palipot lang ang seremonya. No? Pero sa ato niya nga provincial government, may ara kita sa programa, simple mo lang programa, buwas siwaton, dahil sa may Kapitulagun, alas 8 Bumupons, ang programa, ang pagtambungan, sa aton nga mga provincial government official headed by Governor Eugenio Bong Lacson, may flag raising dira. Kapitol, no? Sa Lagun. Yan Anong oras? Alas 8 Bumupons. Okay. Ang programa, kaya rin may kopya ka din sa programa, simple mo lang sa aga, no, prayer, pambansang awit, negrosim, panunumpa na sa watawat, sa Pilipinas, tambungan ng Bumupons sa mga provincial department heads na ton. Dahil sa Kapitol, katibalat naman, 4 days a week na po yung trabaho sa ating provincial capital. Kaya madatang gobernador, nga maghatag man sa iya sining mensahe buwas Bombo Pons, no? Also so ni start dira no ang programa no sa Capitol doon sa gabi may arasan pasidungog nga hiwaton, no? Sa may provincial social hall no alas 6 no sugod
sa gabi. So sa sining pasidungog, gaan diri sa pagkilala, no? Based din sa program nato na yatan, gaan diri sa pagkilala ang mga LGUs nato, no? Tanan 31 nga mga LGUs diri sa atong probinsya, gaan sa pagkilala bangod sang ila sini ginhimo nga COVID-19 response bombopons, no? So tanan diri nga 31 GOs Negros Oriental may magabato ni Grupo po si kuani ng plake kurano da gihatag ni buwas sa hapon. Plaque or Certificate of Appreciation? Yes, bombopons, no? Ini programa naman niya sa gabi pasilungog. Siyempre tubitin niya po sa ating gobernador Bong Lacson, Vice Governor Preferer, together with mga opisyal sa atong probinsya, no? Ara din ato provincial administrator Tonel Prado Diaz, no? Magluwas din sa 31 ka mga LGUs ara man, no? ang gaan man pa sa dungog diri ang aton Hospital Operation Department, ang provincial office naton, ang Disaster Management Program Division, Information Communication Technology Division sa aton nga probinsya, ang Mambucal Resort, Negros Occidental Police Provincial Office, ang 303rd Infantry Brigade of Philippine Army, Bureau of Fire Protection, Negros Occidental, Philippine Coast Guard Negros Occidental, of course ang Philippine Red Cross Negros Occidental, Bacolod City Chapter. Muna yung mga LGUs kag mga naituay nga mga government agency nga pasidunggan, no? Sining okasyon, no? Pasidungog alas 6 sa gabi sa may provincial capital. Last nga okasyon, 5 de Nobyembre, bumupos, ba't may mga individual award pa ni ginahatag mo, may mga individual, may mga private person nila pasidunggan, may mga entities, no? Kay iban pa, presubong mula ni LGUs kay mga government agency. So sa atong dali pagpakaigangot sa kay Provincial Administrator Atty. Erfando Diaz, mangkot nga daw wala sa mga individual award. Subong o gaan na bisan pagkilala. No? So sunod sa kay Provincial Administrator Atty. Erfando Diaz nga sa subong niya nga gi-recognize kid, no, sa atong provincial government ni Governor Bong Lacson ang team efforts sang tanan, sa aton sini kampanya against COVID-19. Pwede sa pasilungog, ginagabi nga ti magabaganihan man no, kagaya sa mga revolusyonaryo naton sa itong una, 1889, nga nagapakikaway batok sa Katsila, nga nangko naton ang kairwayan, gikan sa Kung nagrida pagginahon. mo, manol nga po, no? Simpo ka po niya. Ha? Simpo ka sila pa niya. Oo, mga di. So muna no? So, ginakabig man sila karon ng mga GOs naton kay mga i-mensionar naton nga mga government agencies nga mga baganihan. Bangod sa ilaman efforts, kampanya, away, na patok iya sa COVID-19 bombo pons, no? So muna sila diri ang pasdunggan naubuas sa gapiya, no, sa aton sining ika-100 pila katuig 123, no? Katuig na ligad, no? Matapos ato na mangko ng kailwayan diri iya sa probinsya sa Negros Oriental, no? Sigikan sa pagginahom sang mga katila. So ika-123 nga al 5 de Nobyembre celebration was, no? Diri sa probinsya sa Negros Occidental, Pomopons, no? Pamatihan na ang konfirmasyon lang ng pagpayag sa ato sining Provincial Administrator Atty. Erfando Diaz sa buwas sa ato sining simple pero tis naton meaningful nga kahiwatan, no? Sa ato sining probinsya. Response teams, ating disaster teams, ang hospital, PHO, and our quarantine sites, frontliners, dito na sa ato nga pagbato sa COVID, they are considered our heroes, no? For Negros Occidental, and their contribution
to the health and well-being of every Negrense is the reason why they are being considered as awardees for our 5 de Noviembre nga fair. So yes, amo na sila, 31 cities and municipalities and the rest, the mga departments na ta. May mga individuals, but subong though, I think ang iya ni Governor Bong Lacson nga focus is really sa teams nga nagbulig kang nagbuylog sa aton nga pakigbato against COVID. And individuals, may mga stars matada, but without team effort, budlay gid niya COVID ya perdihon. So it's really a team effort on all of these awardees. Ang morning may 8 o'clock kita na program, 6 o'clock may ang awarding sa social hall. So duha ka programs, morning and evening. Wala man ta. Aton mga provincial board nga mga officials, no? Board members, vice gov and governor. Okay, Bumurinis? Si Provincial Administrator Torren Frontier. So wala iya sing politiko buwas nga mangin bisita sa sining kewatan sa sining okasyon sa aton sining Al 5 de Noviembre celebration sa probinsya sa Negros Occidental. Sa pagkabahin bumupon sa aton sining pag-update man sa aton proposed 2022 provincial budget. Last week nagkatigay na sa deliberasyon duwa to kasunod-sunod nga adlaw ato sa kanang panalawigan ginpatawag to na tuwing mga department heads sa pag-defend sa ila sa budget so by next week November 10 daw mo ning last day nga na set sa SP naton nga ipatawag pagid nabilin nga mga department heads para to deliberate sila sa budget kag after sini, probably no sa kay Vice Gov. Duterte Ferrer, katong pagpagiangot man nga posible after sining schedule nga November 10 deliberation base mapasunod nila dayon for third and final reading nga aton sining proposed provincial budget nga mga 5.9 billion pesos bombo funds so kung matapos na basta no siya kay Vice Gov. Ferrer nga probably hindi na matapusan sining bulan sa Nobyembre or probably the most first weeks in December maaprobahan na sa aton sini sangguniang panalawigan ang aton sining 2022 budget bombo funds kaya mo naman ginulat mo kay Kindan last year to, though last week mo ito, line of 2, sa bulan sa November, na-aprobahan man sa atong respect. So, sa kay Vice Gov, hindi naman na pagpatugayon, Kaya po sa mga deliberation ng patigayon sa bigad, may mga pila man lang ka-question na ginapadangat atong siling mga board members, especially atong siling Committee on Finance, sa mga project, nga ginapalmental sa atong siling tuway nga departamento sa provincial government puti may mga kwan man na satisfy man nato sining mga membro sa finance committee sa sining mga pag-question nila tatagan man sila nga so far wala man gid problema so dako ang pasalig kay ni Vice Gov. Ferrer nga mapuban as early sa aton SP budget naton for next year. Bumupons. Matiada na si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ongoing na ang atong deliberation and then this will be next week siguro ma-final and third reading na. 2 weeks na ang atong deliberation by next week tingwaon tagid. Kung wala man lang sang mga additional proposal so by next week pareho magyapon sang last and then on the third week or last week of the month nga gina-approve ta ang budget last year. Data naman na may mga jutay na mga questions, may jutay kita nga gina bago abi like for example
ang aton nga mga deliberation sa project ni gobernador nga akay hinay dapat naman tanawon nga pandemic kita subong. So may mga ara nga mga months nga gina-implement ang budget pero may ga-delay, especially of course sa mga weatherman. So hindi ta mapakante ini nga tuig do may damo man bagyo nagsinulog so ga-delay the project aton nga pag-implement. But ma-justify na kag ongoing man niya. Daway ko yan sa infra related project ni gobernador kay tito amo gid mala nga delay maski di na may delay din man siya. But of course ang aton nga mga basic services especially sa approach ta sa pandemic ara man niya mayo man. So may assurance kita sa negosyadon nga before ends in November vice or ma-approve the budget. Before end of the year, ma-approve gina kay tipo next year ni. So, end of November, mapasar kag first week of December. Di na siya ma-delay. Ang pagpasiguro no sa aton Vice Gobernador Dear Petran no presiding officer nato si Siguro Panaligan at kuwagin nila na target nila the most end of November na ma-approve na ining proposed 2022 provincial budget Momo funds. Sa mga update report ikan sa Kapitolyo Provincial, inis bumbudan na si Rubica para sa mabansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Sa Paborati Bacolod Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligid sa taknang alas 8. So, tema naman ang pinaka-latest update sa programa naton. Buwas o holiday, buwas ha? Al 5 de Nobyembre. Magputentry lang yan sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. So, wala sang opisina, no? Buwas sa mga government offices naton. City Hall sa bayan sa provincial capital. So, holiday depende sa mga private kung gusto nila yung mag-close okay man. Sa mga mag-abreya, wala man sa problema. No, mga government offices, no, local holiday para sa Bacolod City, kag probinsya sang Negros Occidental. Ang budget sa probinsya, as we expect, no, nga wala man sa mga political alignment, abida. Kaya kalanabo, kay tananti nag-augyo naman, no, everybody happy, no? So okay nang tanan, approve na lang tanan, no? Bagay para ko pa sa kayuhan sa mga Negrosanon kay sa mga Bacolod nun dira kita. Hindi sa personal nga interest, no, sang aton nga mga politiko. Sige, no, so rami-ramihon talay ni kay may mga nagasugo pa kita nga mga panumdom. Secretary si Bombo Grace Lynn Lobaton, anong latest nga development sa sining kaso, no, ni alias Mayang, no, si Rinalyn Maming, no, alias Mayang taga La Casillana, no. So may mga pinaka-latest na update rin sa mga kapulisan sa station number 2 kay ay sa kababaeng tao daw ay kaluoy mga lutango, no, kag maguray ada sa dalan sa Purok Lampirong sa Barangay 2. Dito ay bitap na balaan nga mga kunano nga mga gin-ofdan yan diri nga mga grupo. Ko hasta nga ting ipatay sa kapon, ano ang rason? Sekta pinaka-latest nga update, no, sa kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa patrol. Bombo Grace, may gabi please come in. Yes, mga kon. So, pinaka-latest kid, ang bangkay ni alias Mayang, mga pons, ang nag-pauli na sa ila, no? Wala na to gali. Yes, so pons, sa nilang gate nga kag-e, kuha kita information, no, sa police station 2 na ang bangkay ara na sa La Casillana, Bocon, no, sa Hacienda Conchita, Barangay Sagang. So, Bocon, regarding naman sa kaso ni alias Mayang, na inisa, no, ang gintiro, no, sang kadapon, sang udto, no, kag subong wala pa Japon sang development weapons. Pero may ara na sa person of interest. Apang pamilya nagkatuwa po sa Station 2. Yes, mo po. Good. So,
So ang pamilya, ang tatay, mismo kag ang nanay, wapos nagkadto sa police station 2. Apang nagpamaribad or hindi na bala willing na magpa-autopsy pa ang bangkay or ipa-autopsy ang bangkay sa nila sini nga bata. Okay, according man sa Deputy Chief of Police sa Police Station 2 nga si Lieutenant Junito Pastrana na naghambal gani ang tatay mo Pols nga kapasaway sinsang iya bata. Oo, kumbaga daw bato na nila eh. Yes, so bato naman nila mo Pols. Kalaw ay man nga waym bala ang sunod nagtiro. So pesan sa lawayon man na sa pero may right man na sa Japon nga kag matarong. Bombo Grace, di kay pinatay siya. Dapat manabat gid yang nagpatay sa iya da. Yes, Pols. So ang aton nga Police Station 2 ang sa gihapon nagapadayon sa pag-investigar kag sa pagdaot maninaw sa person of interest apang ang pamilya duwal aman gani gana mo Pols, no? Nga sa paglantaw pa lang pa lang sa autopsy wala naman sila gana. Kag Pols ang background sa pamilya yasin ni alias Mayang ang tatay ya ex-army. Pols kag obra diri sa siyudad sa Bacolod bilang isa ka security guard. So nabahin naman kay alias Mayang Bopons nga ini siya ako man sa barangay kapitano sang barangay Sad-ang sa Banwa sa Lacasiliana nga alam mo sa Bopons makapuli, no? Amo na ang hambal sang barangay kapitan nga si barangay kapitan Rolando Torres. Kag 5 years na sila dara Bopons, no, dara sa barangay Sad-ang naga-star. Kag ining bata nga si alias Mayang ang ginasaway mamalawo kon sang iya sini nga ginikanan especially ang iya nga nanay. Okay, pagpuli ato nang ligad kaniwang sa iya. Kag pamoton ang iya sini nga activity o diri sa siyudad sa Bacolod ang klaro naman o kabalo naman sini ang mga ginikanan. So that's why makabal nga pasaway ang klase sang bata ining si alias Mayang Mawapon. Okay. So, Mawapon, pamatian tadanay no ang pahayag sang Police Station 2 nga si Police Lieutenant Junito Pastrana sa iyang statement. So, sang tagabi, nakontak sa ng parents niya kag nagkadto diri sa police station. Immediately ginokdan ta sila sa punerarya kag dito ginidentify nila nga ila bata. So, ang problema galing kay hindi na sila gusto nga i-autopsy. Nga ako na, sir. Kay ambal sang kuan nila sa lawayon di man ako nang ilang bata. Daw kuan guro ati ang inang indication daw kuan na bala. Daw nakadismaya sa police. Oo. Nga man na patient na bang hindi sila interesado. Tapos kayo nasa kuno ulugtasan yung manang ilang bata. Hindi sa ulpot-ulpot na to daw. Mga san o kuno sir last so na nakita nila ila bata dito sa inyong ilanay nga lugar sila ba na ili ano na puli to. Sobra na dinulan. Sabi ang tatay niya sini retired army. Security guard siya dari na subong sa may Bilmapi dari man lang. Ang barga ni namon na in case na konkwanta ni mag-file ang kaso. Yung ko naman siya kumamera sa person sa binteris, sinadevelop na lang namon. Okay, despite explanation ka, sira kay hindi na naman po, autopsy, gusto na dali man sila. Ang kwanjid, ang yung identify lang nila nga ilag yung manamata. Pero si Mayang, sir, wala na siya, di ba single siya, wala siya bibata? Oo. Obra dire? Close out lang to ko no? Oo. Balaan man nila kung anong klase ng obra. Okay. Regarding naman niya sa kaso ni Mayang pagpangawat, sir, na mahambal nila ko, no? Daw admitted man nila. Okay. Although nga daw reluctant sila magtawat, pero the fact na gahambal sila nga sa salawayon na sinabi mo na. Kaya despite nung nga ginalagayan nila, hindi ko mamati. Dagwa, bigapon. Okay. Yes, Robon. So, ano to ang pahayag, no? Sa Deputy Chief of Police sa Police Station 2 nga si Lieutenant
Junito Pastrana na bahin sa kay alias Mayang nga biktima sang shooting incident kahapon. Okay. Anyway, magamo sa nati, basi masarado na lang ni nga kaso. Balala mo po ang Deputy Chief of Police, no? Ang investigator sa Police Station Tuwapon, kadtuanan nila ang person of interest kag wala dito na sa lugar, no? Isa sa mga or manifestation na Tuwapon nga guilty. Amo ning Tuwapon nga ang gulo ba lang nila nga tatlo ka adlaw nga may kapangita, no? Nga isa ka lalaki o sa persona kay alias Mayang. Before ni siya nga luthangon, so umuwi katuan nila dayon kag wala na sa area Bocos. Okay, no? So amo magid na matabo di may naghimo ka krimen siyempre lang nga matiner ka na sa area, no? So still at large ni siya. Yes, Bocos at large. Sa Bocos may pahayag man kita sa barangay captain, no, nga si Rolando Torres regarding, no, sa gamay lang nga background sa biktima ta. So, Bocos ang ngalan na alias Mayang na hindi mag-sikat dito sa lugar, no? Kay is ang malanggani. Kada pakita, no, ang biktima nga si alias Mayang sa ilang pulian, sa ilang lugar, kay ba nagada puli-puli. So, diri lang tiner sa syudad sang Bacolod, so Bocos. So, Bocos, sumatian ka ang pahayag sang barangay kapitan nga si Rolando Torres sa barangay Saga. Manginagali sila ma'am, ang tatay na taga gina sa Conchita. Tapos Armina dito na sila na-assign sa Samar. Okay. Tapos daw 5 years nga nag-retire na amo na pagpuli nila da. Bilog na pamilya? Oo, bilog ng pamilya. Pero ang bata na kuno yan ma'am, daw wala na daig tiner sa ila da gali ya. Oo. Medyo makadtulan da sabi tag 1 week tapos gabalik niya gali sa Bacolod, Japon. Okay. Nga ako no, sir, how? At kay no basta mo na kay di man masaway sang nanay kuno nga kundi siya makadto daw mo lang na yang nakuha ko nga impo to magkadto sa kuno sa ligat ko kapuli da sa bibutang mo niwang sa tig na saway sa nanay hindi ka na magbalik sa Bacolod kaya naman kanya man lang pungkan tapos sumula. So, wala siya nga pakita da ka mga san-o kuno ka? Ay, lako ma'am, kung sa san last nila, kaya daw mga dira kuno ma'am, mga 5 years na gidmanda sila kuno sa nakabalik na mo. Pero mula na iyang ambal sa nga kunto nga kilala nga napakita lang na siya tag sinimana lang sa kasimana tapos puli naman kung sa diin naman sa gadto ya tapos pagpila naman niya kabulan kung magibalik naman sa da. Okay. Wala iya ma'am sa background niya. Sa mula na iya kiti magpuli sa daya sige na punggan sa ni nanay ya. So tiga dula lang pangindulaan sa Japon kay gabalik sa Bacolod na mula na. Okay. Meaning diri na sa iga tinira sa Bacolod gid. Yes, Bocos. So, ano na ning iyang lugar na kumpada. Okay. Bocos, regarding naman no, sa pamilya sa ni Ranalyn Maming o kung alias Mayang, ako na no, sang statement no, kay dito nga ang makuhaan sa number dito sa position ko. So, wala pa man ang investigator makapan ko. Kasa na so ano naman ang ila sila nga side or statement man regarding sa ilang kapata. Okay, sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, once ini si Bombo Grace in the report para sa radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa radyo. Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Grace Lino Baton. Nag-latest update no sa sining kamatayon ni Renalyn Maming alias Mayang dra sa Proclampirong Barangay 2, Bacolod City. So, ti ko sino man na, no? Ang naghimo sa tigabay pang konsensyahon ka man, sir, ti kon pwede, may lugar pa man station to, mag-surrender o diri, samon sa Bombo Radio. Kung gusto mo gid, no? Ti mangin safe ang imo nga pag-surrender. Matagan man sa ustisyang kalag sa sining natiruhan patay. 54 minutos sa kaligat sa takna ng alas 8 may manabilin na kita nga mapanamdom. Balik kay kita pagkatapos gidamang sini. Stand by.
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon, kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang, mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy, subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod indi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Indi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country and a perfect 10 countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kun medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa Balik na rin sa aton sa ring nga pagpalaga. 6 minutos sa kaligid sa tak ng alas 9. Alang-alang nato sa ring at sempo. Kanya palita karon matayan sa pagpalagan sang Bombo Hanay sa gabi. Huwebes sa bunga presentasyon petsa 4 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Ngayon agad Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio